Samtang sa Bacol City, ginabahay kawatan nga nagsulod sa isa ka balay. Nasapuan patay makaligad ang pila ka oras. Yaring balita. Nabugtawan ang pinakamiyembro sang pamilya dumalaog ang isa ka lalaki nga nagapangukay sang ilang mga bag sa ikaduha nga panalgan sang balay. May dala kuno nga patalom ang lalaki. Madasig sila nga nangayo bulig, apang ang lalaki madasig man nga nagdalagan. Natabong insidente sa barangay Pahanukoy pasado alas 2 kay sa Kagahon. Kawatan, ang tao na nga nakita ya, nagdalagan, panakog. Uy, testing ko ba ko, hasta ko dala ko sa baka, bitin kurog ko. Duda sang mga ini, mahapos ginabrihan sa lalaking lock sa puwerta sang balay. Pag ginabriya guro mo na no, pertahan, kaya pos na daan ng lock. Yung pasigay, pag ang suga, kabalo siya manultol ya. Hindi dito kilala. Hindi na mo kilala. Posible suno sa ila nga may kaupdanan pa nga iba ng suspect. Gitinguaan pa sa mga residente nga lagso ng lalaki apang napaslawan sila. Pila ka oras lang ang nagligad, pasado alas 6 kay ina sa kaga. Nasapwa na lang sa pinaka residente ang ining lalaki nga wala na sa kabuhi sa tunga sang iskrapan sa parehong nga barangay. Wala tapagid na determine sir ang pilas niya to sa iyang likod kung either igo sang buno o konsentero. Kaya naabtan niya sa sulod sang balay sir. Amo nga ginlagas ni siya sir hasta na nakaabot dira sa Purok Gold Medal. Nanago siya. Kaya hindi pinangita ni siya kagabi. Wala siya nakitaan siya. Positibo man naging tumod sang miyembro sa pamilya dumalaog. Nga ini ang nagsulod sa ilabalay kag tuyo mangawat. Pero pati sila natingala kung paano iniging patay kag nasapuan kapinsyen metro salin sa ilabalay. Para investigasyon sa kapisan sa insidente nga tubtob karon wala pa makilala. Apang base sa tattoo sini sa nawala nga kamot. Nakonsiderar sa kaprisan ang posibilidad nga ibulbado ini sa isa pa kakaso sang pagpangawat sa separado nga lugar. Bali, ang tato nga na-identify dito sa CCTV kung sa diin nakita ang tato niya sir. Hamuman ang tato nga nakita natin sa patay nga lawas ng aton nga biktima sir. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.